Sa Good Vibes, nagsugod ng hinampang sa palarong pambansa sa Agusan del Sur. Pinakauna nga gold para sa Negros Island Region, nakuha sang atleta gikan sa Sagaynon City. Si Marjan Iwayan ang nakakuha sang unang nga gold para sa NIR. Sa elementary girls javelin throw sini nga adlaw, Mayo 25 sa hinampang sa DO Plaza Government Center Sports Complex. Iagin tiglawas ang Schools Division Office sang Sagay City. Sunod sa DepEd, si Iwayan ang may standout performance nga naghatag sa Visayan Vipers ang breakthrough victory sa national meet. Sunod sa DepEd, ang pagkuha ni Iwayan sang unang nga gold, pakita sang panugod nga kadalagan sang NIR nga nagpabakod sang moral sang team sa tunga sang kompetisyon, labi na nga ini ang unang nga tion sang NIR para sa amo nga national nga hinampang. Coach ni Iwayan Sanday Renan Perdon kag Norven Ledesma. Ikaduha nga nagkuha sang gold para sa NIR amo si Christine Rose Toquero, javelin throw secondary girls. Iyagin tiglawas ang Schools Division of Escalante. Paraning hinampang tubtub sa May 13 opisyal, nagbukas sang Domingo.